Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi. Mabatsyagan ko nga nagaliwat naman. Amat-amat ang akong dagway. Ang akong kuko. Naglaba na. Kag mabatsyagan ko ng pagtaliwis ang akong mga ngipon. Ay! Ay! Hindi! Tira ka na! Hindi kita kupo ako! Buiiok ko! Ginalampusan niya ako sang ginauyatan niya nga kahoy. Kapang wala ko sang nabatsyagan niya kasakit. Kasakit sang ulo ko nga nakaigo sa pader. Tabang! Tabang! Inulatan mo ako sa braso. Tunubuhaton mo. Manuhoy ka. Hindi ako magsakita. Kinkagat mo ang braso ko. Hindi! Tama na! Tama na! Ina! Magpakabusog ka, anak. Tama na! Hindi na ako! Hindi na ako! Hindi na ako gusto nga magpatay sa tao. Hindi na! Ano palang ginawa mo, Ismael? Madali na lang ang atong kaadlawan. Kapag-abot sina, sigurado nga manginlubos na kita nga demonyo. Pag wala ka na siyang mahimo, kundi sundon ang tanan ko nga gusto. Malimtan mo ng imo handom nga mangintawo. Kag ang tanan nga mabiktima naton, mangin alagad naton.
Magasabuang kita sang kakugmat sa bugos nga kalibutan. Ano ba lang makuha naton kung maghimo kita sang kalainan sa kalibutan? Gusto kong kalinong, hindi na ako sang gamo. Kung gusto mo, magbulag ka na sa akon. Hindi na ako gusto nga magpagamit. Hindi na ako gusto nga magpaulipon sa imo. Makahalamot ka. Basi nalipat ka. Ako, amo ikaw. Kag ikaw, amo ako. Naglingin lang ang ulo mo tungod sa kawakalan sang Gregorio nga to. Kung ano-ano ang ginatudlo niya sa imo, dapat sadto pa lang ginkaon na naton siya. Ismael, dali ka. May nakasulod sa kwarto. Hindi na ako. Magpangusisa ka. Basi kung makatsamba naman kita. Kag makakaon naman kita liwat. Hindi. Hindi na ako gusto nga maghimo sa malain. Apang padayon ako nga nagasunod sang pursa nga ari sa akong lawas. Dasiga, magbalik ka sa ibabaw. Kaglantawa kung sino ang bag-o mo nga biktima. Buksi ang portahan. Dasiga. Bah, wala na sa namtangan niyang dugoon nga lawas ang ginkagat ko sa butkon kay ina. Ginpapati ko lang si mami. Nga kaunon ko ini sa nga matamat. Apang wala ko sang handom nga patyon siya. Bayain na ako. Bay, Salamat sa pagpolig mo. Magdalagan ka na. ang ginkagat ko kay ina. Ato siya. Ginatinguan siya nga patindugon sang isa kabataon nga lalaki. Mamatamat ako palapit sa ila. Sige na. Luwas ang kaugalingon mo. Kung sino ka man, hindi ko pagtugtan nga sakiton mong abyan ko. Magabayad ka. Bayaran mong ginbuhat mo sa iya. Ano pang ginahulat mo? Kagta na siya sa liog. Itimalos kong abyan ko. Handa siya magsakripisyo para sa abyan niya. May mahimo man bala siya para sa akon? Ano pa ang ginahulat mo? Madamo ka pa sang kadramahan. Hindi ko siya mahimo nga sakiton. Kilala ko siya. Ano? Siyang ginpakita sa ako ni Daddy Gregorio sa Laragway. Siya si Sandro, ang utod ko. Gali. O galing na lang naton siya patyon. Sigurado nga manamit ang iya unod. Daddy! Lula! Dad! Hindi. Nagbalik siya sa ibabaw. Sundon ko siya. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets.
Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Makita ko diri sa ginalilian ko. Nagasugilanon si Lola kag sang utod ko. Kag makita ko ganyan palangga niya si Sandro. Nasubuan ako. Sa akon, wala sang iban nga nagapalangga. Magluwas kay Mami. Apang matuod gidayhan nga palangga niya ako. Kung palangga lang niya ako, kay ako kunong nagadalas ang swerte sa iya. Sandro! Anong natabo? Gregorio! Si Badet! Oh, Diyos ko! Anong natabo sa iya? Ha? Dalaw natin siya sa ospital? Hakwaton ko siya! Apo, Karika! Masunod kita kay daddy mo! Nagapalanggaan na sila. Si Daddy Gregorio, si Lola kag si Sandro. Sigurado, nga kaugtan nila ako sa nabuhat ko ngayon eh. Kabigo nila ako nga isa ka demonyo. Bisan hindi pa ako lubos nga demonyo. Apang daw demonyo na ako kung maghulag. Nagbuang ka na bala, Purita? Nagasubra ka na! Si Daddy, nag-aaway naman sila ni Mami. Ismael! Anak! Karika! Handa na ang panyapon mo! Si Mami? Makakaon naman kita sang buwi nga tao. Mapalaron gid kita sa aton Iloy. Dali na. Magguha kita sa kwarto. Kadtuan naton sila. Maayo, Ismael. Maayo kay nagsunod ka sa akon. Kag hindi ka magkabalaka. Magabago ang tanan sa tion nga manginlubos na nga demonyo. Ikaw kag ako. Si Lola. Ato siya. Nagahigda sa kahilamunan sang garden. Kag tuwi ang tigurang ina. Kag gapusa. Ara! Daskis ang panapto ng baba niya. Para nga hindi na siya makatuga pa sang gahod! Mami? Hulag na! Ini na paghulata nga maakig pa sa imo ang imo amay. Oo. Oo. Si Mami. Iloy niya si Lola. Apang ipapatay niya? Si Lola. Ari siya. Patya siya! Ari naman. Mabatyagan ko naman ang pagulag sang kaundan ko sa akong lawas. Ang akong kuko. Nagalaba naman. Kag mabatyagan ko ang pagtaliwis naman sang akong mga ngipon. Mapatay ka! Hindi. Kinuyatan mo ako sa kamot. Bunon mo ako sa mataliwis ng kahoy. Buhi ini. Gilubag mo ang akong kamot. Itiklod ko ikaw. Sigurado, nadulaan na siya sang pangalibutan. Bah, nagbangon si Liwat?
Iparos niya ako sa guya. Hakwaton ko sa liwat. Anong buhaton mo sa akon? Nga ginhakwat mo ako? Ilampos niya ako sa duta. Nagsuka ako sa tukwa. Mabangon siya. Sipaon ko siya liwat sa kilid. Wala na siya nagahulag. Karon, higtan ko ang iya mga kamot. Kag itupad ko siya sa akon utod. Pareho na sila nga wala sang pangalibutan. Ara na. Naplastar ko na sila nga duha. Pareho sila nga nagahapa sa duta. Nga wala sang pangalibutan. Hinali lang nga nagsanag ang palibot. Kalayo? Tuman kadako sang kalayo. Nga gintugas ang akong mga ginikanan. Kasadya. Nasadyahan ako sa nagakatabo. Mangilubos na kita sining ang demonyo. Nalipay ang pursa nga rin sa akong lawas. Apang ako nagakasubo. Tungod na dulahan na ako sa paglaom nga makapalagyom sa madulong nga pursa nga nagakontrol sa akon. Buhay pa ako. Ang lahom ko kung patay na ako. Kasakit sang kilid ko. Nga naigos ang sipa sang utod ko nga demonyo. Kagkahig ko na sakon. Tungod nagahigda ako sa lunangon. Kag madalom nga buho sa duta. Kasakit sang ulo ko. Kag daw sa nagatiyog ang akong panulok. Tilawan ko nga magbangon. Ano ini? Nagapos ang akong mga kamot? Nabaklid ako. Kag pati ang akong mga tiil. Nagapos man? Ano ini? Wala ko na nabatyagan ng kulinta sa liog ko. Nga ginhatag sa akon sang amay ni Nancy. Mahimo nga nahukas ini. Sang ginguyod ako sang utod ko. Kadulom sang langit. Doon nagahatag ini sang timaan. Nga mo na ning katapusan sang kalibutan. Wala sang bituon. Daw isa ini kapatimaan. Nga mabuhi pa kami sa mga tinion nga ini. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kun computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Magabian sa tagarinyo sa pagpamati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan.
Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakunok-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday, somewhere. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me.
Oh? Just like that? Halina! Hindi ka bala mag-set sa schedule sang liwat naton nga pagkita eh? Oh, kinainsulto niya ako. Basi, sino makapakot? Apang sa subong, kinahanglan mo na nga maghalin. Kay basi ko nagapauli ng bana ko. Kinahanglan ko pa siya nga alagaran eh. Oh. Oh, kintulok niya ako sa masakit. Kag naglakat. Ato na siya. Masulod na ako sa balay. Kaina pa ako nga nagahigda sa tupad sang akon anak. Apang wala ako ginadapuan sang katuyo. Hindi makuha sa huna-huna ko ang natabo sa amo ni Crisanto sa banyo. Kagkakakit sa akon. Nadula ako sa makadali sa kaugalingon ko. Naugot ako sa kaugalingon ko. Naugot ako. Ano bala ini man? Nga hindi ako makahulag? Do sa may naghahako sa akon? Abang, sigurado ako nga hindi ini si Pao. Muklaton ko nga akong mga mata. Ikaw? Ano ginabuhat mo diri? Basta ka na lang nagsulod diri sa balay? Mamangkot ka pa? Wala ka sa mataro nga magsulod diri. Si Pao, nagkakatulog gihapon siya. Kag nagatalikod sa akon. Mabangon ako. Kag maggwa diri sa kwarto. Wala diring bana mo, hindi pala? Maghalin ka na. No. Maghalin ka na. Nga ba lang ginatabog mo ako? Samtang nakihibalo man kita, ang kinahanglan mo ako. Wala ka mahadlok? Kaisog isang buot mo, no? Gusto mo gid ako nga ipahamak? Paano kung may nakakita sa imo? Paano ko ipatag ang tanan nga ini? Maghalin ka na. Hindi ka magkabalaka. Wala sang may nakakita sa akon. May imo akong magpabilin dire, bilog ang gabi. Kinahapulas niyang nawong ko.
Maklod ko siya. Buhi ako. Niya ako ginapamatian. Padayon niya ako nga ginhalukan. Do ginasunog ang pugos ko nga lawas ang kainit. Diyos ko, liwat naman ako nga mapakasala. Nakuya ako. Kag naugot ako sa kaugalingon ko. Liwat naman ako nga gintiplang sang balatsyagon ko. Akig ka pa bala? Chris, nahadlok ako. It's normal. Mas mahadlok ka kung wala kasi nabatyagan nga guilt. Hindi nang buot ko si Limon. Nahadlok ako sa sitwasyon ko. Tungod naglakat si Jaime, kaupod si Luisa. Wala sila nagkapauli. Kag wala ako makahibalo kung saan o sila mabalik. Nabalaka ako para sa buwas damlag ko. Pwede mo pala akong mabulikan kung madula sa kabuhi ko si Jaime? Oh. Pero, mientras ara pa siya, pasensya ka na kung hindi naton pwede nga mabuhat ini, ha? Apang kung husto ang duha-duha ko nga nalabawan na ako ni Luisa. You bitch! Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Akig siya. Sobra kataas ang panulok niya sa iya ko ugalingon. Sigurado nga naakig siya sa akong suwestyon. Kay ginbutang ko siya sa ulihi. Hindi siya ang akong prioridad. Nagtindog siya ka nag-ilis. Dugangan ko pagid ang kaakig niya. Chris, madiretsuhanay na lang kita. Nakahibalo kagid nga, hindi ko basta lang nga bayaan ang bana ko para lang sa imo. May natabo sa aton kagabi, tungod, gingusto ko man. Kinahanglan ko na ikaw subong. Kinahanglan ko ikaw liwat. Daw wala mo gihapon na limtan. Kung daw ano ako ka-eksperto sa kama. Tungod, kinapulupangita mo ini. Subong, ginofiran ko ikaw. Ginhatagan sang kay gayunan.
Apang, nga daw ginabalibaran mo pa. Daw tama naman sa imo ka hambog. Kag sa inyo ni Jaime, mas maayo siya nga lover. You are disgusting. Nag-ugtom siya. Kag makahalamot ka, ginluad mo na ako. Ginkaon na sang iban. Kag subong, ginbalik mo liwat sa imo mga bibig. Pabortani sa akon. Pero, do nagbag-o ka na eh. Do nagkinot ka na subong? Or, nangin baratuhon? Gusto mo nga mag-joyride for free? Apang, sorry ha. Tungod may presyo na ako eh. Mahal ako katama. Ato na siya. Wala hulo hambal nga nagtalikod. Kaayon ko nga akong kaugalingon. Duging kapoy ako sangin panghambal ko sa iya eh. Apang bisan paano, nagmag-anong pamatsyag ko. Mabalik na ako sa kwarto. Huliran kong akon anak. Mahamuok ang tulog sang akon anak. Ay, anak, pasensya ka na ha. Apang madugay pa kag makilala mong imo amay. Palangga ko ikaw anak. Ikaw ang rason. Kung nga nagatinguha ako nga mag-ayuhan paghid. Aga na. Mabangon ako kag mag-walking sa makadali. Amo ini ginabuhat kong ehersisyo. Magwa ako. Hindi man ako magdugay. Hustuhan ng ina nga makabugtaw si Pao. Dok? Ay, nagpabalhas ka? Oo. Mapaulit na ako. Eh, na pa kami nag-jogging isang nagapamanagbanag pa lang. Ha? Sinang upod mo? Si Jaime. Ari na siya. Sige na. Madiritso na ako. Kaya aga pa ako nga mabukas ang akong klinika. Sige. Ay, nagbalik siya. Karon, pahamtang na ang buot ko. Nakahibalo ako nga bisan anong matabo. Hindi niya ako pagbayaan. Hindi. Malawi pang hulaton ko nga oras. Tig magabot ang oras ang flight ko. Ang maayo pa. Masulod ako sa coffee shop ngayon ha. Dira ako mapaligad sang oras.
Ang bahay nga nagapungko sa unan, kag nagapangapi. Hindi ako mahimo nga magsala. Si Luisa ina, ang asawa ni Jaime. Hindi ako mahimo nga magsala. Namit ko siya dito sa tribo nila ni Alora. Antes ako nagbalik diri sa syudad. Ma-order ako sang kape, kag magpalapit sa iya. Siling ko gid nga ikaw eh. Anong ginabuhat mo diri? Daw ako sigurong dapat nga mamangkot sina sa imo. You don't look good. May hangover ako. Kuna mo, tugti nga updan ko ikaw. I'll be flying in 2 hours. Oh, pareho gali kita. Pwede makashare sa table mo? Sure. Mayaman gani. Para nga may makasugilanon ako. Samtang nagahulat ako sang oras. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Mga kabombong nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos
Mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Ang pagpain ukon pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Madali na lang magabot ang aga. Kag malinong ang dagat. Wala ako makabati sang mabaskog nga hampas sa mga balod sa baybayon. Kag sa hindi madugay, patyon ko na ang suga sa tore sang parula. Mahulat na lang ako nga magabot ang aga. Mapungko ako diri sa bangko kag maghaklo sa mabugnaw nga hagin. Nagaingos ang ido. Nagabugtaw namang galing ido nga ginbilin sa ako ni Marigold. Samtang nagaatipan siya kay Cardo kag ginoperahan dito sa syudad. Ginoperahan liwat. Carlo, madali na lang ang imo pag-antos. Madali na lang magpauli si Marigold. Amoy nang siling ni Kristal. Oo, gali. Nadumduman ko pa ang ginhambal ni Marigold sa akon. Nadumduman ko. Nga si Carlo, ining ido nga ini, akig kay Cardo. Ginabinghal niya si Cardo. Kag nakahangop ako kung nga. Nakahibalo si Carlo nga hindi niya agalon si Dick. Gani ginataghol niya ini. Nagpati kami nga si Dick amo si Cardo. Apang ang ido nakahibalo nga si Dick hindi si Cardo. Oh, maayo pa ang ido. Wala nagakalipat sa iya agalon. Sa piyak sang madugay na nga tion, nga nadula diri si Cardo. Kung makahambal ang kuntani ang ido, kuntani wala na sang problema nga nagtuhaw.
kag naghatag sang kalisod. Kalisod sa kay Marigold. Kag kung paminsaron gid, akong balasulon sini. Ako ang nagdala diri kay Dick. Ngang sa paglaom ko, amo si Cardo. Nagsala ako. Nagsala kami. Apang salamat. Kinahatagan na ang tanan. Mabalik na si Marigold nga hindi kaupod si Dick. Si Dick nakabalik na sa iya pamilya. Kabugnaw sang hangin. Kag makita ko ang maputi nga panganod sa ibabaw. Ang buot silingon sini. Maging maayo ang panahon sa pagbutlak sang adlaw. Ano'y na? May nakita ako nga dagway sang isa ka babae nga nagapungko sa madamol nga panganod. Ang iya buhok nga balaba ginahampangan sang hangin. Kagang malaba nga bayo, nagaupod man sa huyop sang hangin. Ang iya dagway, hindi bago sa akong panulok. Siya siya si Escarlata. Masami siya subong nagapakita sa akon. Nagapakita siya sa akon sa pag-anod. Pabatian ko permi ang iya tingog nga nagapanawag sa akon. Bisan pa nga, sa pamati sang iban, isa lang kahangin nga nagadapya sa balon. Apang nakaibalo ako, nagahulat siya sa akon. Nagahulat siya sa akon pag-abot. Escarlata, hindi pa ini ang tiyon. Hindi pa. Luyag ko anay mabasa ang akong libro sang kabuhi. Sa sina. Hindi ako malipatan, kagamo man ikaw. Kagluwas na. Hindi ako makatalikod sa akong mga abyan. Ngagin pakamahal ko na. Nga palangga ko na. Si Marigold kag si Crystal. Si Carmen. Si Gilbert. Kag si Elias. Sila tanan. Nagapalangga sa akon, kag mahal ko na. Kag hindi ako maluyag nga bayaan sila. Nga hindi ako makapaalam sang nagakaiko. Hulata ako, Escarlata. Hulata ako. Maabot ako. Maabot gid ako. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Salamat. Nakapauli na ako sa akong balay. Kag wala sang ginbag-ong palibot.
ang akon mga tanom. Natipan sang maayo. Kag amo man ang akon mga bibi kag pato. Ay, nakita ko sila sa suba. Nagalinangoy sila. Maayo gid magatipan si Kapitan. Kag siya man ang nagtipan sang akon mga pagkabutang samtang wala ako. Kag siya man ang nagtipan sa kay Carlo. Ba? Nakabati ako sang taghol sang ido. Si Carlo? Siya na nagadalagan pa kadto diri. Ara kadasig siya magdalagan. Ay, Carlo! Nalipay ka gid ka nag-abot ako. Nakahibalo ka nga maabot ako, ha? Wala, kinhakos niya ako. Basi ka matumba ako, ha? Carlo, ari na ako. Kag hindi na kita magbulagay paliwat. Wow! Katambok sa imo ba? Ginpakaon kag isang maayo ni Kapitan Aurelio samtang wala pa ako. Kag Carlo, pasensya ka na, ha? Wala ako makahibalo nga si Dick gali ato kag hindi si Cardo. Amo gali inang rason kung nga akig ka sa iya. Pero wala na si Cardo eh. Patay na siya. Patay ng agalon mo, Carlo. Gani, ako na lang subong maatipan sa imo, ah. Oh, Marigold, maayogid nga pag-abot. Kapitan! Salamat sa imo, ah. Ikaw nagatipan sang akon mga sapat samtang wala ako. Kag amo man sa akon mga tanom. Wala man ako sang trabaho nga madamo. Gani, amo ina lang ang akong ginhaobra. Kag gali, may dala ako sa imo nga dalagko nga isda. Sa sina, hindi ka na mabudlayan pa sa pagpangita sang imo suludanon. Ginhatagan ko man si Kristal. Salamat kay Kapitan. Diri ka na lang magpanyaga. Para nga may kaupod ako. Sa hapon pa ako mabisita kay Kristal eh. Nahidlaw na ako kay Matthew James. Sige, ikaw ang may balo. Di na lang ako manyaga para may kaupod ka. Kagugali. Wala gid ako magunahuna nga si Dick ang ako nadala diri pa uli. Kag hindi si Cardo. Kag wala man ako magunahuna nga patay na gali si Cardo. Ay, Kapitan, hindi pagbasulang ka o galingon mo. Kita tanan, do sa hindi man makapati nga amo inang matabo. Kung wala mo gindala si Dick, wala kita makahibalo nga patay na gali si Cardo. Ay, oo gali. Nakabato na ko sang sulat halin kay Owen. Mapatala sa diri sang unang nga kopya sang ginsulat niya nga istorya sang kabuhi ko. Kag sa hindi madugay, pwede na kuno ina mabakal sa mga tindahan, sa mga bookstore, kag kung sa diin pa. Mabaligya na ang akong libro sang kabuhi nga ginsulat ni Owen para sa akon. Wow! Nalipay ako para sa imo, Kapitan. Patod nga maluyagan sang tanan ang libro mo nga ina. Kagdako nga kwarta ina, Kapitan. Hindi malahalon sa ako ng kwarta, Marigold. Luhyag ko lang nga hindi ako malintan sang tanan. Kagamuman si Escarlata. Luhyag ko nga hindi ako malintan sang ako mga apyan. Pariyos sa inyo ni Kristal. Nakapauli ng inyong mga bisita nga nagtambong sa anibersaryo sa inyong ginikanan, Cindy. Maayo man gani Agod nga, kita naman na makasiguranon sang maayo. Kay kaina, wala kita makasiguranon eh. Kay ti, masako ako sa pag-atender sa ila. Kini, wala ko ikamatipan sang maayo. Hindi na kinahanglan nga atipanon mo pa ako. Hindi pa na ko bisita eh. Kung sa bagay, hindi ko na ikaw bisita. Boyfriend ko na ikaw. Kag, bagod gabi na ini kaayo. Pwede man nga, diri ka magtulog sa balay.
May kwarto diri nga para sa mga bisita. Ba, kagahon na ini. Alas 2 na sa kagahon. Kagari ako din sa kwarto nga ginpatulugan sa ako ni Cindy. Ang ilang guest room. Ba, may nagsunod? Cindy? Hindi ako makatulog sa pagpamensar. Nga ari ka diri. Kag ako, ato sa piyak ang kwarto. Gan inaisipan ko nga magsaylo diri. Para ba lang isa na lang kakwarto ang tulugan naton. Cindy, hindi ni magustuhan sa mga ginikanan mo. Pareho kita nga ara na sa husto nga edad. Gani, pag gusto man kita, kung ano man ang buhato naton. Owen, ano pang ginahulat mo? Ginahigugma ko ikaw. Kag ginahigugma mo ako. Owen. Marigold, I love you. Cindy, ngaginti ko mo ako. How dare you! Cindy, ano na natabo sa imo? Ha? Nagapati ako. Nga akong babae nga ginahigugma mo. Apang sa tanan galing na tion, lain nga babaeng ara sa kaisipan mo. Si Marigold. Si Marigold ang ngalan niya. Sino siya, Owen? Sorry lang, Cindy. Apang wala ko paghungda. Get out! Nagkapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kun NCCA haligi ng Dangal Awards. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang bag-o nga drama, Lorelai! Lorelai! Mabatian diri lamang sa Bumbo Radio. Bumbo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bumbo!